Apunta si Silay City Mayor Judith Gallego. Mayor, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. May gabi, Action Marlon. Yes, salamat gid Mayor agin tawagan ta kaluluwat kay kuno si Pisipon ta may nagdugag naman nga duwa ka cases Mayor sang kolera dira sa may Silay City. Correct ni siya nga ang total sa subong is 5 cases na sang kolera Mayor. Oo, Marlon. Correct mo siya. Oo. Aha. Sa 5 ka kaso, bali, ano to, kung correct me if I'm wrong, 3 sa ginhalaran, no? Yes, Marlon. Oo. Oo. Isa sa I. Lopez, isa sa Lantad. Oo. Correct na. 5 tanan, oo. Mayor, anong status sa ning apat ni? Kamanti, ang isa to napatay na lubong na. Ang status ng apat niya raga po sa ospital. Ang status mo niya, paano okay naman. Ang isa lang araw sa mga hospital, pero as report sa ako noon niya sang amon na city health officer Aha. na subong okay man ang ila sitwasyon, ang iyang sitwasyon. Kaya ang tatlo na ya okay na ya kay wala na sa hospital. Okay. So, manang good news nga dapat na mapatian Mayor. Nano ang latest subong nga ginahimo sang lokal ang gobyerno sang Silay City? May agot sa di. Ti subong nga amon nga ginimo sang one city health namon na ti ginasige gyapon na monitor ang mga ano na ang pang hadinan gyud sina gamit nila nga matubi. Aha. Pag pabalo gina pumuruyo partibra sa pag antes magkaon dapat limpyo gid bala ang mga kamot. Aha. Kini mga lugar Mayor nga ginaistaran sining apat ka mga patients. Bali na kadtuan na kag nausisa na ang area. Yes, Sir Marlon, no, ginkatuan niya na dayon, no, nakatuan na kagin po. So parang report sa akon nga ang sa mga mga pamilya hindi man affected yan. Amula na yang mga biktima lang yan na dala sa ospital at nakagwa naman gani ang isa na nabilin subong. Okay. By the way, Mayor, may ara man ka mo dala agin tukod nga local drinking water committee, ano? Tiniara ko na sa mga kuano nga ipatawag ko pa na gani, i-convene ko pa ni sila tanan. Okay. Para nga maano gid ra namon nga maka igami sa bilog na ni komunidad sa sila. Aha. Kag may schedule na Mayor ang pag-convene mo, pa? Mayroon na schedule? May kuha na kami sini, dahil siguro, kung may nga daw siguro, basi mga, siguro mga mandi na siguro, kay tibwas nangalang na kami, daw kadamo bisang kuha namon, mga mandi na siguro. Aha. Okay. Ang latest is amo ni ang taga-barangay E. Lopez kag ang isa taga-Ginhalaran sa gihapon. I don't know kung may ara sang na-monitor ang inyo sa nga City Health Office nga matawag naton nga suspected cholera case. Tisibong amo na mga na daway naman iban pa. Aha. Amo mga na sila ti amo sa mga ginaulat pa namon gani ang kwan. Ang result ba sang tubig nga gipadala dito sa Manila. Ang sample nga padala sa RITM. Oo, ati mo na ang sample ng ipadala dito. Ati ano pa na naulat na makabalik kung ano na lang mga kumpirmado kung positibo ang tubig ang naging gamit. Aha. Ining sample nga water, Mayor, bali diin gani nga area nga naging nakuha? Dito sa Barangay Lara, mga sa magit sa na biktima dito sa kulira, nakatayo nga tulang, tiyan mo na dito ginatuging kuhaan. Sige. Mayor, imo na lang siguro liwat nga mensahe or pahanumdom sa mga taga-syudad sang Silay para nga at least hindi na ni madugangan ang kaso sang kolera. So ginapanawagan ko sa mga palangga kung sila noon na di mo na hindi kita mag-alarma man, pero kita siyempre maghalong ng mula ilabi na sa ginainom natin nga tubig. Limawa ang nakuha sa mga deep well, nga mga nga tubig dapat siguro pa bukalan gidya naton para bala nga makasiguro gidya nga manong gidya ang mga ang ginatunaan sang kulira and then siguro antes magkaon termigid ugasan sa Mayo ang kamot ng habunan kag Donlawan Mayo kag limpyo gid termi ang paginawi amo na siguro ang pinaka
kasip nga himuon gid naton mga pinangga kung sila inon. Yes, sige. Mayor Joret Gallego, sir, salamat gid sa liwata sa information kag mayong gabi. Salamat man, Action Marlon, ng gabi. Action! Firing